balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Tagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kaya ato sa nga pagpangalagad. Domingo mga kaaksyon, si ang aton nga health advocate bala si Dr. Melvin Ibanez nag-beg off anay for this week, no, kay importante gid kayo, no, ato sa somewhere daw alang-alang gid siya, no. But karon nga aga interesante man aton sini nga mangin topiko, ang aton sini nga pagaistoryahan parte niya sa SSS, no, Social Security System. So sa aton dira nga mga miyembro sang SSS especially inang nag-monitor sa aton via Facebook Live. If you have queries or questions, pwede ka mo maka-chat diri sa aton or maka-message diri sa aton. We will try nga ipalambot ina sa SSS, no? Pero may mga topiko kita nga paghambalan karon nga aga. Upod sa aton bisita karon sa halin sa SSS ang Regional Communications Officer sang Social Security System in the person of Miss Charis Avila, no, ang aton nga bisita karon nga aga. Sige kag sa liwata kung may mga queries kamo dira, may mga pamangkot, feel free to comment us sa aton nga Facebook Live para nga ma-relay nato na, no, sa aton bisita karon nga aga. So on the line now is Miss Charis Avila, Regional Communications Officer sang SSS. Miss Charis, good morning and welcome diri sa Aksyon kung Kapihan sa Aksyon. Mayong aga, Action Boy, kag mayong aga man sa tada palamati kag galantaw sang Kapihan. Aha, sige. Siguro gusto ko lang liwat sulito, no, kay nang isang nagligad bala naka istorya magita parte sining mga scammers bala. Unahon ko lang ni anay nga topiko ini mga scammers bala nga nagabiktima sa aton nga mga pensioners, no. Kumusta na ang inyo sining operation against sa sining mga scammers? Amo ni sir, no, kundi kita sir, nagapangabay kita sa mga pensioners, no, nga maghalong sini sa ila ang aton lang sir kay as of now medyo nahadlok bala sir ang aton ng mga pensioners pasaka sang kaso. Although na pablatter na Manila sir sa police station, pero wala pagid bala sir na usad kay komo nga
ang complainant wala gid man nagpasaka kaso bala sir. Tapos since ang transaction is between the pensioner and sa amo ni nga mga tao, nga mga scammer, hindi man sir bala kagiho ang SSS tungod sini. Bali nahigot ang kamot nato no kung wala sang may mag-file sang complaint sa ila sa mga scammers. Okay. Amo na sir nga nagapangabay gid kita sa mga pensioner naton sa ila mga himata, mga members naton sa SSS na maghalong kag hindi magtransaksyon sa mga scammer kag fixer kay ang serbisyo sang SSS libre ni siya sir mo. Wala niya ga pangayo sa mga processing fee para lang hatag sang serbisyo sa aton nga mga membro kag mga pensioner. So maghalong gid sila sir kag hindi gid sila salig bala sir. Kaya kakatabo sini sa nabaluan naton nga let's say pensioner ka. Daw ginahambalan nila nga nya kadto ta sa SSS kay may panghatag si Presidente Duterte nga tag 20,000 sa mga Yes, pensionado. sir. Hindi bla daw mo nang ilang nga Yes, sir. Oo, nga may panghatag kuno 20,000. Tapos may man sir. Pagkatapos pag abot sa SSS, may gina-fill up sa ilang nga form. Gali kay loan application sa loan gali ang gina-fill upan nila is lakbalo, no? Kag tapos ano man kung pirma sila, I understand nga pagkatapos na pirma, ginatagaan sila 20,000 sang nagapapirma sa ila? Depende, I think sir sa amount, sir sa ilang nga pension. Sa ilang nga pension? Pero, oo, nga kay depende siya kay ang aton ng mga pensioner maka-loan times 3, times 6, times 9, times 12 ang ilang basic nga pension bala sir, nga monthly. So, pero sir, wala ginabala sir nagakulang ang aton nga mga member service representative. Amo na da siya sir ang sa dalom nga nagaatubang mga SSS employees nga nagaatubang sa aton pensioner nga mag-remind sa aton nga mga pensioner nga naga-loan nga hindi pag ihatag ang ilang nga quick card. Amo na siya sir ang ginasudlan ang ilang nga pension proceeds. Kung sa pang ATM nila? Oo, sir, separate na siya. Separate na siya sa ilang ATM kung diin nagasulod ang ilang pension. Okay. Gina-remind na sila sir ang iban sir actually nagakamarasmasan man no. Ano pagapangayo man sila bulig nga hindi lang sila na ipagtagaan sang pension, sang loan, hindi pag-iaprubahan kay actually sir basta pensioner sir ma-meet lang sir ang minimum nga requirement. May ID lang sila below 85 years old before mature ang ilang nga loan. Ma-approve na tayo ni sir ang ilang loan eh. Dasig lang. Oo, sir, kiti wala na siya hadlok man abala sir kiti receive siya pension mo ginabuhin man lang na kada bulan sa ilang pension, you know. Amo na sir gina-remind na sila ang iban makamarasmasan gahambal nga actually may nagaano sa ila may nagaupod. So ginatudloan na sila nga hindi na lang pagdayonon anay kag kung gusto gid nilang magpensyon paupod sila sa ilang pamilya nila. Oo. Para safe sila bala sir. Pero hindi gid sir malikawan sir nga kadamo gid sir sang mga pensioners nato nga ginasakay sa salakyan kag ginatingob dala sa mga branches ng SSS. Kisalayo pa na halin. Oo, sige, go. Layo pa na sir nga lugar. Actually subong sir no. Sang nauna ni sir mga 2 years ago, mga sa silay lang to sir nga mga pensioners. Como mayo to sir mga local sa sir nga officials kay ginahalungan nila ila pensioner bala sir mga constituents nila ginapabalugin nila nga amo na nga hindi magpati sa mga scammer, wala to siya na sige na sir. Subong ginaubra ni sang mga tawo ni sir layo nga mga lugar ang ginakadtuan na nila, mga sagay La Castellana, pag ginabitbit na ang mga hindi sa pinakalapit nga sir nga SSS branch sa ila, kundi diri pa sa Bacolod sa Bacolod East. O ginabiyahe gid nila sir. Ang risgo bala sir sa mga pensioner naton. Grabe. Isa lang sila kasalakyan nga ginatingob dala. Ang iban to sir wala gid sir gin grant sir kay layo na sir mo nang nabutang man kita gani isang SSS branch sa pinakalapit sa ilang nga lugar para hindi na sila bala magbiyahe, magpalayo pa. Ara lang da. Kung naglabot pa sila sa Bacolod para lang gid mag-file sa ilang nga pension loan, ara sir nagaduda na kami something is wrong. Sila kabilog kasunod. Yes sir, oo. So dra pa lang
sa dira lang sir no makatap na kami nga amo na. Ang pinaka-come-on gid abi nila balon lang kami 20,000 panghatag si presidente. Amo nang pinakati isa kung ikaw yang senior sir. citizen daw ka kuan ka mandayon mo amak mo nga 20,000 panghatag sa presidente. Sus Kay galiin mo yun sir loan nga bayaran sang pensioner. bayaran gali tapos ang kakatapos na buwan, let us say ang imo nga pension over 20,000 butan tapos sa sobra 30,000 ang imo nga malone. Tagaan ka lang nila 20,000 ti ang the rest kadto na tuya sa scammer. Oo, bala sir, kadako, kinabala sir sang ilang nga ginakuha dati, kaluoy, gid sir sa mga pensioner. Subong pa nga panimpo naton sir nga, ahaw mo lang na sir no, para sa maintenance sa mga pensioner sa intuon pa sila sang mga scammer. So as of now wala pa gid sang may nag-file sang kuan sang complaint. Wala pa sir. Officially no, wala pa. Wala pa, oo sir. So anong mga measures nga ginahimo sang SSS at least to ma-eradicate na tap na ini nga kuan nga scam? Oo. Wala gid kita sir no kapoy explicar sa mga pensioner nga naga-apply dira sa dira mismo sir ha kung nagatubang sila sa aton nga member service nga officer mag-apply sila sa loan kinexplikaran gid sila sir nga gina-applyan nila loan ina nga bayaran nila nga ibuhin sa ilang nga pension kag dapat ang ilang quick card nga ginasudlan sang ilang pension loan proceeds hindi gid pag-ihatag ipagbaylo or baligya sa iban nga tawo dapat sila lang gid ang makakapot sina makabalo sang pin man nga ginagamit amo na sir Mayo lang sir kapasalamat din kami sir sa dako sir no sa Action Boy sa kapihan sa action na maka-announce kami bala sir makapabalo kami especially sa mga lagyo nga lugar malabutan sila kung nagapangayo kami bulig sa mga LGU na medyo alert man bala sila sir kung may nagalibot nga mga tao sa ilang nga mga lugar maski amo na lang na sir mabulig bala sir sa mga pensioner nga hindi sila madala-dala into sini nga mga scammer. Okay, sige. Well, anyway, panumdum liwat kag sa pamilya man mismo, sa kami pamilya kamo bla, siguro isa man ni kapanumdum sa mga himata sa mga pensioners, no? Nga i-guide nyo man ang mga senior citizens ni, mga pensionado kay iban sila ang isa may mga edad na bla, ang isa madali sila ibudol-budol bla, budol-budol actually ni, no? Madali sila maintuan bala. So kamo mismo nga pamilya, make sure nga ang inyong mga pensionado nga pahimata medyo kamo gidyagiya no buligan ninyo nga hindi biktima sini nga mga scammers. Gani man Action Boy amo ginaang importante nga ang ila mismo nga pamilya bala hindi magpabaya man sa ila nga mga himata ng mga pensioner na. Kadako gid sir sang halip sinisir sang mga scammers sir. Okay. So buong October 17 kita, we understand buwas nga adlaw October 18 may i-launch kamong isa ka programa sang SSS para nga daw mas mapahapos abe ang pagtransaksyon sang mga SSS members sa SSS no. Ining delivery rides? Actually, sir, oo. Coverage ni siya, sir, sang aton ng mga delivery riders. Ni bala, sir, ang mga kompanya, ni bala, sir, nga nagamotor ni sila bala ng mga tao, bala para magdulong sa mga ginapabakal sa ila, sa mga pagkaon. Like Grab, actually, Panda, mga... tama, sir. Muna siya. Oo, sir. Kadamo naman di subong sa aton, sir, sa Bacolod, sir, no? Halin pa na last year, 2 years ago, nga nagsugod na diri sa aton. So, invite kita sir no sa mga tanan ng mga delivery riders na maglantaw kumati stream ni siya live via Facebook iya sang SSS na official nga Facebook sir ang Philippine Social Security System. Actually naka-focus ni siya subong sa may NCR sir pero gina-inimbita ta tanan nga delivery riders nga mamati kung paano magpa-cover sa SSS. Ipa-cover gali sila. Yes, sir. Oo, sir. Kay ang risgo man bala sa ila, bala sir nga nagabiyahe kadamo dan subong sir sang wait naman na pangalan sir sang nagaka-aksidente, bala sir especially ang nagamotor. Maski mo na lang ni sir no ang mabulig sang SSS sa ila ila lang ang ginahulog nga monthly contribution, may makuha na sila nga benepisyo halin sa SSS. Kung self-employed sila, sir, wala labot sa SSS nga program, may ara pag easy program,
Amo na siya sir ang employees compensation. So duwa na ka benefit ang ila nga makuha. Mhm. Mhm. Sige. Amo na sir gapo nga bayta sir sa mga riders kung maka-tiyempo sila buwas sa aga alas 9 sa Philippine Social Security System na Facebook. Mamati lang sila sir kag kung may question sila, pwede gid sila kadto sa mga SSS branches na pinakalapit. Actually damo man na sir nag-deliver man bala sir sa mga opisina sang SSS. Pwede gid sila ka-request kung gusto nila magpa-seminar or magpa-orientation. Okay. Ano ganito nga ang Facebook page sang SSS nga i-open nila? Ang Philippine Social Security System. Philippine Social Security System, pwede na sila buwas kay sort of a information i-live stream ang information may program kami sir buwan. para sa mga delivery riders naton. If ever nga magpa-member sila kay ano ning ilang status daw self-employed ini sila? Self-employed sila sir ho. Okay daw ano na subong ang ida nga ang mga companies bala sir. Actually may iban nga kompanya nga gina-cover gid sila nga as employees pero may iban pa gid nang naluoy makita bala sa mga delivery rider pwede gina sila sir ka pa self-employed na lang kay di ila man bala chimpo action boy kung sila mag-deliver sila. So at least may medyo flexible ang para sa ila nga program ng SSS. Okay, maayo man ano kay nakindadumduman ko ni sa una mo when I was still sa barangay bala. May program ni ang SSS para sa mga tricycle drivers, mga tricycle, di ba? Dumduman ko na nga sa amon to gani. Alkansya. Dumduman ko na mo kay dito sa amon barangay. Daw may ginbutang na tunga daw box bala nga may ngalan kada tapos kada daw hulog-hulog ka lang daw pilang imo hulog-hulog dai no? Para nga sir para di bugat. Until nga matipo na siya kag ang presidente da sa asosasyon amo nang bayad. Naga-remit sa SSS ang ilang sige pa nagyapon. Yes sir, ongoing na siya sir damo kita subong sa mga alkansya nga partner sir no na amo na ginaobra. Kada bulan submit na siya ni remit sa SSS ang ila nga bayad. Kag dako man sir ang nabulig sa ila kay ng mga benefits wala sir ng mga members makuha. Tandaan nga mga benefits ng SSS available na siya sir sa aton nga mga SSS members sir no. So ila ang ining parallel say for instance ang mga delivery riders naton pilang ilang monthly contributions ni sa SSS? Ang pinakanubo sini sir ang 400. Naga-constitute na siya sa SSS contribution nga 390 pesos kag EC nga 10 pesos. So 400 na siya sir. Ang employees compensation, ano sa employees compensation gani Ms. Cherise, if you can explain? Iyan na siya sa ECC nga program sir no. So separate na siya sa SSS although ang SSS na siya ang naga-handle bala sir ilang nga payment kag ang pag bayad man sang ilang benefits. So before sir ang EC program ni siya sir para lang gid ni siya sa mga covered employees ang may mga employer bala sir sa private sector. So ga-range ni siya ang payment niya 10 pesos per month or kung 15,000 or more per month ang salary 30 pesos ni siya sir. So gamay lang ni siya sir nga kandidat pero dako ni siya ang mabulig. Kung ang aton nga SSS member na injure nagmasakit kag na aksidente nga work related bala sir or nagpakadto sa opisina o papuli na nga na-aksidente sila. May ara ini sir ang aton nga medical officers man sang list kung ano ni siya nga mga work related no nga mga injuries, illness kag pati death sir. So aside from the SSS na benefit may makuha pagi sila sir nga EC. So amo lang ni siya sir ang matawag nga double compensation under sa SSS kag sa EC nga program. Nagsugod ni siya sir last year September 2020 nga pati ang aton nga self-employed na cover naman sang EC program. Kung amo duha gali ka benefit ang ma-avail nimo no? Oo. Halin kung halin sa SSS kag halin sa employees compensation. Oo, sir. Kagamo-amo man ni sila, sir, amount. Medyo taas-taas man ni kanin, sir, ang EC.
ang ano ni sir nga kung ang aton nga member wala sir na mapatay di sir no, so duwa man ni siya sir ang benepisyo nga makuha sang iya nga legal spouse kag dependent. So Okay. kung qualified siya sa pension man ni sir ang makuha nila. Okay. Sige. You touch sang parte sinibilang kuan ining kung mapatay sa death bala nga cases bala naton. Ang aton nga burial benefits mong pila na ang ginahatag naton kung may mapatay, pila na ang ma-avail nila sa SSS nga burial assistance bala na assistance. Ang funeral benefit na sir, Mm-hmm. funeral benefit or burial. Ka-range ni siya sir from 20,000 to 40,000. 20 to So, depende 40. ni siya. Yes sir. Depende ni siya sa hulog sang aton nga member. Wala kita actually sir sa niya tawag nga minimum gid no kay aga depende man ina sa expenses sa mga official receipt nga masubmit sa claimant bala sir So kung dako kaglawig na ang ginahulog sang aton nga member, medyo dako-dako man ni siya ang makuha nila sang claimant sa funeral claim. So ang pinakadako ni siya amo na ang 40,000. Okay. Tapos na subong sir ang filing sir sang funeral claim dili sir kay kung SSS member ang claimant naton, online na siya sir ang ano niya ang submission kag dating pa na siya sir. So kung lasig na sa usually ang kakatabo niya ang sinabalaan ko mo nimo kung may mapatay ka kundi may funeral parlor na nga ma-service imo nga daw ang funeral parlor daw mo naga-process sang sang claim sa funeral benefit. Actually sir, hindi na subong sir allowed sir no, dapat ang mga claim ang iya gid nga himata man no, or actually kung sino man sir ang naggasto wala sir nag-defray sang expenses para sa funeral. So kung ang aton nga claimant no nagpagamit bisang iya sir nga funeral memorial plan na bala sir or nagpalubong or nagpa-cremate, kag ang resibo, importante sir no, ang resibo nakapangalan man sa claimant nang mula na siyang ginasubmit nila sir kag ID sang member nga napatay. Pero kung nakapangalan sa tag-iya sa funeral parlor, siya man gyapon siya man gyapon maklaim dila. Pero sir, ang claimant sir ang nagabayad man sir di bala, hindi man sir ang ang funeral parlor. Oo. Kaya yung isa ang may member nga wala man sila right there and then nga panggasto. Di sila sa funeral parlor niya, sige lang, kami na lang na kay muna, no? Hindi daw mo nakatabo. So, basta kung sino... Before, sir. Before, sir, daw mo na siya ang nakatabo. Subong hindi na gina siya, sir, wala na siya sa namon, sir, gina-accept, no? So, dapat ang claimant, gina siya, sir. Okay. Sige, nakimatag na bla kay... sige. Yes, sir. May mga message diri sa aton. Ang isa sang baloka sa subong nga panahon bala sang pandemic daw hindi nakagawa mayo ang tao, especially ang mga pensioners naton. May nagapamangkot diri kay problema kuno sa SSS. Magpatawag ka daw ay may kasabat ano man anong sitwasyon sinatman? Okay. Oo. Ang aton, sir, nga officer, no, ng 8 to 5 na siya, sir, Monday to Friday, may ara kita na nga hotline numbers nga magamit sang aton nga mga members magtawag or mag-email man, sir. Especially sa mga restricted, sir, no, nga hindi makagwa sa ilang balay. May ara kita na, sir, nga nagasabat sir, ni sir sa Bacolod nga branch naton. Ara ang aton na number ang 433-2293. Kaya man ang aton nga hotline number nga 0945-177-2270. Sir, may nagasabat ginaya sir yan, no. Ang lang sir nga gapangabaylan actually sir aton nga mga employees nga kung pwede itawag na lang instead of i-text bala sir. Kay para masabat na nila kay kung isa gasunod aso na kisa sir ang ilang cellphone kiti sunod-sunod bala ang tawag so hindi na sila makasabat man sa text. Masabat na lang na sila sa tawag Manila. Pero sir ara sir ang aton nga hotline numbers kung pwede man sir nung aton nga mga members kung may transaction sila sa SSS aside from mga ng simple verification lang sir kaya pwede na nila mahimo online. Pwede sila sir ka pa-appointment
sa aton nga mga branches. Kay may ara kita sir mga email address na kung diin sila makapa-appointment or sa website mismo naton sir sang sss.gov.ph. Once magpa-register na online ang aton nga members, may ara na da sir branch appointment na pwede lang maklik sa aton bilang nga members kung makapili sila date kung saan sila makakadto sa SSS kung diin nga branch. Amo na ganing nga tagon nato no. Ining aton nga mga transactions mo with SSS by appointment ani, hindi na sa sila nga makadto Yes, ka lang sir. to ka ma-walk-in ka lang, kundi mapa-appointment gid dyan no. Yes, sir. Ginkuan ni sa, is this because of the pandemic? Yes, sir. Kasi limited mo lang bala, sir, ang makasulod sa mga offices naton. Kasi ga-follow, ga-comply kita, sir, no, sa ATS na safety health protocol. Ang aton lang, may maka-walk-in man, sir, ang payment bala, sir. Kasi may ara iban, sir, na by number coding naman na siya, sir. Kung Monday, kung nag-end ang imo nga SS number sa 1, tag sa 2, amo na siyang schedule mo nga pwede ka ka-walk-in sa SSS. 3 kag 4 Tuesday, 5, 6 Wednesday, 7, 8 Thursday, kag 9 kag 0 kada Biyernes naman na, sir. So, tandaan na lang, sir, sa aton nga members, sir, no, nga either number coding, nga walk-in, or branch coding, sir, para magpa-appointment sa SSS. Okay, sige. Mga mangkot lang ko, Miss Cherise, ang hindi ba lang nga daw may move kita ang SSS nga may increase sa premiums sa mga members. Though I think daw kuan ni Anay, why ni Anay gin dayon? Actually, sir, subong, nag-ari pa niya, sir, no? In effect, man siya subong ang increase na sugod January 2021. Bali, ang loto, sir, nga napasar sa Senate o sa Congress, naghatag lang to siya, sir, authority para kay President Duterte nga ipa-suspend ang increase ng contribution sa SSS. Pero so far, sir, wala pa man, sir, may guideline bala, sir, nga ipa-suspend anay ang increase. So, subong, amo pa ni siya subong, sir, ang gina-follow naton. Sige, okay. May namangkot dire, kung self-employed ka, after 6 months, may ma-avail ka na nga benefit? O saan ka qualified to avail of the benefits ng SSS? Okay, sir. Ang pinaka-minimum ni naton, sir, nga mga requirements, sir, no, para mag-avail sa aton nga short-term na benefits, dapat ang aton nga SSS member may contribution sa minimum of 3 months within 1 year prior sa iya nga contingency kung nang masakit man siya or magsiling kita, Ms. Cherise, nga minimum benefits, sir. ano ni siya? 3 Ano nag-include sa ano ni siya? ang Short-term benefits gali, oo. Oo. May ara kita sang sickness or no maternity para sa aton nga female members, may ara makita sang partial disability sa mga members naton. Okay. Tapos may ara pag sir sang subong, sir, ang pinakabagot ang programa ang unemployment benefit. So last year, sir, no, kay kadamo sir mga establishments nagsira or nagpang-retrench sa mga empleyado nila tungod sa pandemic. Damo gito, sir, naka-avail man sa unemployment nga benefit na separate sila bala, sir, sa ilang employer. Okay. Tungod nga nagsirabi, sir. Nakakuha dito sila, sir, sang worth mga at least 2 months ang ilang pension, salary. Monthly salary? Oo. Okay. Oo. So, amo na siya, sir, pinakabagot sa, sir, no, ang unemployment benefit. So, Sige pa na siya. Sige, gina siya, sir. Isa na siya, sir, sa program sang SSS naton subong. So kung nadulaan ka obra na sira ang imo nga ginaobrahan, pwede ka maka-apply for unemployment benefit. Ako na sa qualifying man sa requirement. may qualifying requirements, of course, no? Pero ano ni siyang unemployment benefit ni siya? Bayaran man isang member o No, sir. Hindi na siya na, loan okay. benefit, gina siya, sir, sa aton na members. okay. Covered na members. So, qualify. Siguro, present ka lang sa mga, mga nagsirang kompanya mo. Basta may mga requirement mo na, ano? May DOLE certificate siya, sir, nga nag-close due to retrenchment ang iya nga kompanya. Kag may hulog siya within 18 months, may dapat within 18 months lang. Na hulog. Prior sang iya nga
maghalin, sir, no? Okay, so Magpahalin sa iya. ayo gali no, galing hindi mo ko kabil sina kay daway pa man ko mapahalin sa obra ko be. Hindi man, sir. May na, sir, may ubra. Action On boy. gani man. Mas mahal lang hindi ko maka-avail, no? Yes, action boy. Tama. Kag ini sa kaso sa death bala no, before we tackle other issues. Ini sa kaso sa death, kung pila ang minimum contribution nimo para maka-avail ka sang kwan sang let's say funeral benefit. Ang ato niya, sir, na funeral benefit, sir, na mas isa lang na siya, sir, kahulog sa aton member within 1 year prior sa iyang pagkatabo ni sir, no? Pero subong October, nakatay siya ang member. Dapat from July 2020 to June 2021, maski may isa lang na siya, sir, kahulog, pwede na siya ka-avail sang funeral benefit. Ang galing ang claimant, sir, oo. From Tapos, July, let's honestly, 2020 to June 2021. may isa ka Isa lang na siya, sir, sa bulan na hulog. Pero hindi na siya hindi pa. gali iya nga let's say nagpa-member ko abi let's say June 2021 pagka August nga napatay hindi na siya ka-avail sina iya. Hindi siya ka-avail sa Hindi funeral pa, sir. benefit kinahanglan 1 Hindi year pa siya, sir. prior sa kwan. Oo. Okay. Yes, sir. Unless, sir, kung ano siya, sir, kung easy siya, sir, work-related siya, bala na ng ara, sir, ma-avail yan na sa mga self-employed kung sa mga covered employees. May mga So, qualifying sir, na kwan mangali. Oo. Amo pag na siya, sir, ang nami, sir, no, sa easy program. Hindi lain pag yung iya requirements sa kumpara sa SSS man. Tapos sa death nato niya, sir, death benefit, basta may hulog lang, sir, nga 36 months prior sa contingency, sir, sang aton nga member, maka-pension na, sir, ang iya nga primary beneficiaries. Amo na siyang iya nga legal spouse kag dependent, is minor dependent. Yeah. Okay. Kung ang isa ka atagon ko anay para maintindihan gid sa aton nga mga members Okay, bala. action boy. Magsiling kita kay iban ang ilan na tandaan lang nga o kung na paminsar lang isa lang ka contribution pwede na mo. Pero gali dapat 1 year. 1 year before natabo abi Prior, ang prior no 1 year antes natabo ang kung anong insidente da amo na iya pa avail mo hindi iya within 1 year kundi 1 year prior. Okay? So atagon ta na nga bisan isa lang tuod pwede ka maka-avail kay basing iban blaga pensar sila nga maka-pension ta makakwanta makabayad ta isa pwede na ta ka-avail sina no pero kinanglan 1 year gali prior sa insidente. Okay sa tag na Pero ina. minimal man na siya, sir, ha? Kasi 1 year. 1 year man lang. Isa lang man kabulan ang hulog niya. So minimal man na siya, sir, ang benefit na makuha. Meaning, let's say sa funeral benefit, it might not reach 20,000 or Yes. it might not. action Oo. boy. Depende na siguro sa mga i-present dira nga mga resibo, no? Kaya ti isa man lang kabulan imo contribution, base 400 man lang ito na contribute mo. Nubo-nubo man ang benefit pero mas mataas of course sa 400. Yes, action boy. Okay. May ara lang na siya computation. Sige. Ining ato balang death of a spouse. Yes. Let's say pensioner ato ang spouse, no? Nga napatay. So ang iyang direct beneficiary ang iyaman nga spouse abe nga pensioner man. So anong matabos na maduwa ng pensyon sang nabilin nga sang survivor member? Yes, oo, action boy. Kung ang aton nga claimant, no, ng retiree pensioner man, tapos ang iya nga spouse nga napatay, pensioner man sa SSS or maski wala pa gani ka baton pension pero qualified magbaton pension ang claimant, duwa na siya ang iya nga batunon as retiree pensioner na pension niya kag surviving spouse action boy. So kung pila to ang ginabaton before or kung pila gid ang amount dapat na qualified ang pensioner naton, amo gina siya ang batunon niya. Pero ang Wala na sa buong. okay, amo ina sa bato. Kung pila ginabaton sang napatay? Yes, nga pensioner, amo gina siya action boy ang batunon man sang surviving spouse. Pwede na siya ano gani panawag na nila ay nang let's say kung surviving spouse ka pwede mo na ano gani panawag nila ng datingo bala ano gani panawag nila ng mga tag 18 months na lamsam. Pwede na sa malamsam. Wala na siya action boy ang aton actually nga ginalamsam na siya kung hindi bala qualified ang
ang pensioner magbaton sa monthly pension, ang claimant, bali. Okay. Lump sum, isa lang na siya nga hatag. Ang 18 months na siya action boy nga ginahambal mo para na sa aton nga mga retiree pensioner nga may option sila nga magbaton tingog 18 months. Tapos ang ilang monthly pension ma-resume na sa ika-19th. Ika-19th month, oo. Sige, kaya po na isa yan. Pero hindi na, what I mean is, Yes, hindi yung pension yung available ba as surviving spouse, pwede mo ni makuhan, pwede ni mo amo man ablama, tingog mo ano yung 18 months, tapos after sa 19th month ka na lang mabaton sa pension, pwede mo na? Hindi na siya Hindi na action boy, saya. wala na siya option sa sa surviving spouse. So ikaw ya kinanglan imo gidya. Kung ikaw ya, ikaw ya pwede Retiree ka. pensioner. Retiree pensioner ka pwede ka. Sige, Yes, matag action boy. matag inabla kay may nagapamangkot man di sa ako no mo. So Yes, action anyway, Miss Cheris, can I call you back kay mahatag lang ko di sa akon nga mga obligasyon. I-discuss ta ni kay SSS may ginatawag kita nga Unified Multipurpose Identification Card, no? Kag may annual confirmation of pensioners program, istoryahan ta man na kay may nagapamangkot man Yes, sina sa ako, no? So we will get right back to you after sang akon diri mga obligasyon lang, Miss Cheris, okay? Okay, copy action boy. Thank Sige. you. Pwede mo mabutang lang, kay we will call you back, Okay. no? Sige. Mga ka-aksyon, ang atong bisita is Miss Cheris Avila, ang Regional Communications Officer sang Social Security System. Dali lang kay tamyawon ko lang ni anay ang akon nga mga ang iban diri bilang nga nag-angaton nga mga listeners diri kag nagamonitor sa Facebook. Ana Sinoro, mo damo hindi pa mangkot to. Good morning sa imo. Angela Gayandato Castillo kag Hinida Ordonez. Morning man sa imo. Kay Elvira Hilugo, kay Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Minnesota. How are you there, no? Playing bingo here. Sige, namin isang isang live ni Ma'am Vanessa, no? Anyway, sa kay Ray Baryoga, Jocelyn Song Comedia, may agaman, ang ano ni Saman, ang official pension, wala na to. Ang ano ni Saman, mangkot ko lang ni karon ha, kaya hindi ko kaintindi ano ning official pension, no? Sa kay Rochelle Fulgencio Susana, ma'am, kung 5 years lang ang narimit sa members is kasi mong 63 na sa pwede sa kabil pension. Sige, mangkuton tanak ng Jocelyn, ha? Ayada, mangkuton tanak, kalma ka lang, no? Ikay Robles, kay Lumel Villano, good morning, man. Sa kay Phil Alonsagay, sa Tokyo, Japan. Martin Aliling, kag Ma'am Lily King, may aga dira sa London. Sige. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning. Kag RJ de la Peña. Sige, karon na lang imo ha. Kay, kanta na karon na. Ano ta na? Cater na. Alma Oligon, happy birthday sa imo. Halin kay Miss Jinky de Alagdon. So, Alma Oligon, happy birthday. Sige. Ang ibang karang nga pamangkot, ipalambot na kay Miss Cheris, no? Mabalik kita mga ka-aksyon, diri sa kapihan sa aksyon, pagkatapos lang sang importante naton nga mga pahibalo. Once upon a time, ay nanay. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo.
Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahitangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman, Senator. Aksyon, ang aton gyapon nga bisita si Miss Charis Avila, ang Regional Communications Officer sang SSS, no? Kag may mga pila kita diri ka mga kuano ay padangat anay sa iya nga mga queries, no, mga pamangkot talin sa aton nga mga listeners, no. Miss Charis, may namangkot diri kon 5 years lang ang na-remit sang member sa SSS, kag subong 63 na siya, pwede na siya anong iya ma-avail nga mga benefits ni Miss Charis? Actually, sir, no, ang aton na minimum requirement para maka-avail sang pension loan, sir, sa retirement is 120 months. 10 years. Equivalent na siya sa 10 years, sir, na hulog sang aton member. So, kung 63 ng aton member, kag 5 years pa lang iya nga hulog, sir, pwede na siya, sir, depende sa member kung masarangan niya pa, kag may pa man ang lawas, sir, no, pwede niya na, sir, masigi anay hulog at makalabot siya 120. Pero, sir, kung ang aton nga member may nabatsyag, sir, no, nga masakit bino nga sige-sige bala, sir, masakit kag ang current mo lang, sir, ang hulog sa SSS, pwede na siya ka-avail sang aton na sickness or disability, sir, depende sa iyang masakit.
So may ara man ina sir no kay may ibang nga members bala sir nga may ginabatsyag pero wala man bala nag-avail sa SSS, wala hindi sila kabalo nga may ara sinagali sir no nga programang SSS. So ang total disability naton sir nga benefit ang aton nga member maka-avail na iya maski 36 months lang ang ilang nga hulog. Okay. So pension man na so, sir ang mabaton sang aton nga member na may disability. Okay. Pero kung amo na si amo na bikon 5 years ka, wala ka man niya sang disability, wala ka man niya sang diferensya, why ka man sa ginabatsyag sa imong lawas, ang imo sini nga ma-avail ano lang lump sum? Oo sir, kung mag-file man gid sir ang aton nga member sir no, lump sum lang gid pero sir wala ta na gina-advise kay kanugon bala sir kay kung makuha na siya sir lump sum sang aton nga member, funeral na lang na sir dayon ang sang claimant siya unless kung ang mayara pa siya sir nabilin bala nga primary beneficiary niya nga legal spouse kag may minor dependent pa siya kung ano matabo sa aton nga member maka-avail na sila sang pension sir, monthly pension. 85 years sir ang iya nga hulog so kung hindi naman gid ang member ang maka-avail sang mga benefits at ang iya nga primary beneficiaries maka-avail pa ya. Okay. So kung amo nagali ang sitwasyon kung 5 years ang imo contribution lang 63 na siya base kung way na capacity nga magsigi pa sang bayad, wala to ang maka-avail sa kung gusto gid ang pension ang mga surviving dependents na lang. Oo. Amo na lang na maka-avail pro siya hindi siya maka-avail do pwede sa kalamsam pero way gina-advise sa SSS nga maglamsam. Oo sir, kay gamay man lang na sir makuha daw equivalent lang man na sir sang hulog. Sang hulog mo. Interest bala. Gamay lang. Gamay lang na siya. Pero sir subong bala sir ang mga 63 years old sir do may pa man sir ang lawas bala sir kag ang health. Kung ano encouragement sila namon sir nga magsigi anay hulog, sir. Basi 5 years, sir, mag-68 siya, sir. Ara pa man siya may palawas. Makabaton pa siya sa iya nga retirement. Ini galing ang ginagapangkot, 63 ni siya 63. Oo, sir. Senior citizen. 5 years na lang, sir. 5 years, kung willing siya. Damo kita na, sir, member, sir, ha, na mga taas naman ng edad, naging tapos din nila hulog. Kaya pwede mo lang. Naka-avail Japon. Yes, sir, sa retirement nila. Kaya pwede mo lang kalibisan maglambot ka na sa mga sobra 60 o mga 65. Yes, kasi sir, kaya kung payment mo kung masarangan mo pa. 70. Oo. Yes, sir. Okay, sige. Amangkot lang ko, kung personal ka nga pamangkot, wala pa gyang SSS ang kwan, sang ano po nagsinigan ay, ng condonation sa mga loan? Ginapaabutan na, sir, no? Kaya ang last nga condonation sa loan, 2019 pa. So, kung may ara na, sir, ng programa, sir, subong loan, pabalon, tagid ka mo dayon, action po. Gini, sige. Are pa gido, kung ipa-update ang pensyon sang pensioner, dapat ibladalon ang pensioner sa SSS, kay bawal man seniors magwa subong. Sir, amo na subong nga aton, sir, na ako, sir, nga tawag ang annual confirmation of pensioners. Okay. So, ang tanan ka sir ng mga retiree pensioners na diri man lang nag-start sa Pilipinas kag below 85 ang edad, why ka na sila sir gina-require magpaakop so sige-sige na iyang ilang pension. Ang ginapa-comply ka lang sa akop ang aton ng mga retiree pensioners na ara sa abroad. Ang mga pensioners ang surviving spouse naton nga pensioners kag pati ang mga may guardian bala sir nga mga para sa mga dependent or minor incapacitated na dependent sang napatay sir nga members ng SSS. Amo na siya subong sir ang ginbalik ta naman no kay last year gindula ta na siya sir temporarily suspend ta ang compliance sa akop tungod sang pandemic. So wala dito sir may gin-suspend nga pension sa aton nga mga pensioners. Kay tungod nga hindi man sa gusto nga mabudayan bala sir kag marisgo ang aton nga pensioners. So kung sugod sini sir nga October hasta March next year gina-require na naton sir no amo na siya ang retired pensioners abroad, surviving spouse nga pensioners kag guardians ang mga dependent minor na magpaakop na sir. So may ara kita na sir sa aton nga SSS branches sir no may ara kita na akop form kag may naka-attach mo na sa sir nga self-declaration para sa surviving spouse. Yun na kailan pag inauthorize, ipa-accomplish lang natin sa mga pensioners, sir, no? Isa ka primary ID or duwa ka secondary ID.
ano lang na siya sir ha, kag picture sir sang pensioner ta nga nagakapot sang current bala nga newspaper nga Newspaper. gagwa gid ang headline Mm-mm. kag ang date. Basi budlay na na subong kita wala na newspaper. Wala pa man ta sir mga ano sir. Anong iba nga pwede man kada wala man newspaper subong. Oo. Pero pwede gina sila sir sa request sir no para mag-email lang sila sir sa aton nga mga SSS branches bala para maski video call na lang kag usually amo na siya sir gakatabog subong Mhm. para sa aton nga total disability pensioners pag sir no nga gina-require man magpa-akop. Mhm. Amo na lang na sir nagapa-email kita sa mga branches naton or nagapa-branch appointment kita para ma-schedule sila for video call para makita ang aton nga pensioner nga ara pa pag para hindi maupod ang ilang nga pension. So tanan nga mga pensioners na require na sini sang confirmation sang Yes akop sir, ni. tanan nga pensioners except lang yun, sir sa retiree pensioners nga ari lang diyan sir Ari sa Pilipinas. Sa Ang mga retiree, 85. ang retiree pensioners nga ari sa Pilipinas, okay lang yan bisan hindi sila sa Yes magpaakop. sir. Oo, basta wala pa kalabot 85 ang edad. Wala na sir gakautili nga pension. Sige lang na siya. Kung maglabot kay 85. Require kita sir magpa-akop sir kiti medyo may edad na sir mo. Kay nga ako ng father, ti pensioner, ti nag-85 na sa October 8, oh. So, dapat mapakop. Madalang. Oo, sir, makakomply gid sa akop. Sige, kaya balong ko siya nga makuhan nga, mapidi to sa, kay sa bago ni siya mo, ti pidi to sa bago, Pwede gid, sir, anong sa imuon, bago. anong imuon niya sini? Papangailan sa sir sang akop form sa SSS branch, tapos upod sang iya nga primary ID, tapos photocopy lang na kag amo to sir kung may ara kamo da bag-o nga newspaper bala sir pa picturean nga test level, tapos ipadala lang sir no. Pwede na siya ma-email sa SSS branch Sige. para mapaschedule sir. Pwede man ay kung ano, kaya daw may mga local papers na diya nga daw nagagawa Yes, pa mo. sir. May ara pa sir ho. Kaya ang national newspaper daw ay nag-deliver. Or pwede man na siya sir nga ang background yun sir ang TV nga may news bala sir kung may nagagawa nga date pwede man na siya Correct. Oo, pwede. Sige. Kaya balong ko to nga mapang-akop na siya. Kaya basi ko mauntat ang mga todang pensyon niya blang. Anyway, may pamangkot man din sa akon si Mark Salanga ho. 120 months na pay niya, maximum daw maximum ang nabayad niya. 120 months na. Pero nagsilo siya sa GSIS kay government employee. Mga more or less mga pila ni kuno ang pamangkot, pila ng monthly pension ko man sa ulihi man, may lamsam pa ko, amo na pamangkot. Kung may pension, may lamsam. Wala, oo sir. Oo. So qualified din na siya sir mag-pension yun sir. May ara kita na sir sang ano sir ng calculator bala sir sa aton nga website na pwede na ma-check. Doon pila no ang imo ma-avail nga pension. Pila, oo sir, nga pension. Pero sir gina-advise sir sa mga members sir kung wala pa makalabot sang 60 or 65 ng CGU ng hila sir, hindi sila maguntad sa 120 months lang ang contribution. Kasi dako pa na sir ang mabulig nga lawig bala sir ang hulog ng ilang contribution. Kung gani ang aton gani sumong daw sobra na 150 guro mo tiyagan ko mo. Oo sir. So dapat sir kung wala layo pa makamon sir mag-retire, sigihon niyo lang sir hulog. Ay mas dako ang pensyon. Oo, sir ang computations ang benefit naton depende sa hulog sa premium contribution kag sa kalawigon niya sir. Sige, okay. So natakol na to ining annual confirmation sang pensioner so kung ang ako program liwat kina-remind naton kung maglamot ka na 85 nga retiree pensioners ka dapat mag-akop ka na kag kung ato ka sa abroad dapat pa-confirm ka man no pero kung ari ka lang sa Pilipinas way kinahanglan nga kay may namangkot na actually sa akon mo kung retirees lang yan. Sa retirees lang kung ari ka lang sa Pilipinas hindi ka na kinahanglan nga magpa-akop, okay? Mag-online transaction sa SSS. Paano po kuno Miss Cherise? May kapamangkot? Mag-online transaction? Makadto lang sila sir sa aton nga website no, ang www.sss.gov.ph. Kag niara na sir portal ang member kag employer. So sa mga members naton, ada lang sila kadto sa member. Tapos i-ready lang nila sir ilang nga SS number kag kung mayara pa sila copies ang ilang nga E1 or E4 mga SSS forms bala sir i-input na nila sir ang data nga ginapangayo, gina-verify mo lang sir ang kung ano to ang SSS record
para mapadalaan sila notification. Kinahanglan kay sir may ara sila active nga personal nga email address bala sir kay titanan nga mga notifications sa SSS na ipadala. So, pareho na once makasulod na sila, maka-register sila online, padala na sila sir sang link sa ilang email address, sang mag-encode ng ilang password. So, once makasulod na sila sir, ilang records sa SSS, ilang contributions, ilang mga employment history, pati ang mga ma-avail nila bala sir nga benefits ng program sa SSS. Ara manada pati ang salary loan naton sir. Okay. Sige. Are pagido, morning, pwede ka pamangkot. Senior citizen ako, wala matapos ang hulog ko sa SSS, meaning siguro wala sa kalambot 120 months. 120. Oo. Nya ano ang pwede ko himuon nga makuha ko ang ginbayad ko? Pwede ko makuha bisan pila lang? Daw na mo lang inang ginistoryahan ta, no? Nga okay man, makuha mo man ang lump sum, pero it is advisable nga kung gusto mo yung pamilya mo maka-avail sina, dira lang na da siya, no? Para maka-avail pensyon ng pamilya mo. Galing kay tiya mo na ang pamilya mo lang maka-avail, no? Galing. Sir, kung tao lang nila, sir, nang gamay lang na iya, sir mo, nga, ng antidad, gamay lang bing interest ang may-ara. Kaya kung sang una pa siya bala, sir, naghulog, di ba, gamay man lang to ang premium sang una. That's why, gina-advise sa ila nga, isigihon lang, para sa ilan na lang beneficiaries dito man din. Sige. Dali lang kay ginakuan ko di ang kuno ang mga pamangkot bulaw. Ari guro ang pamangkot ni guro sang isa ni amon ning dason nga topiko ining Unified Multi-Purpose Identification Card, no? Kay may pamangkot diri bulaw niya kung magpa-ID ka daw wala kuno magpa-ID ka no ako hasta subong wala pa ko ID sa SSS. Ano ning Unified Multi-Purpose Identification Card? Amo na ni sir ang nagbulo sir sa aton nga nung SSS ID before. So ang nagahandle sini ang PhilPost Corporation pero sa mga SSS branches ni siya. So imbis nga biometric sa una nga ID wala sir amo na siya subong ang UMID. Last year ginuntat kani siya sir kay tungod nga ang sila magpa-ID sila sir may ara di bala daw personal touch na nag-guide sa member mag-input ng ilang mga prints bala sir sa machine. So subong gibalik naman sining October sa mga branches ng SSS na may PhilPost ng mga empleyado. Ang iba naman ang SSS employee ang nag-handle sini. So pwede lang ni sila sir palisin sa Bacolod schedule lang sila no appointment. May email address kita sir para dira ang UMID ssbacolodlacson@gmail.com. Pwede na sila ka-email nga magpa-schedule for appointment. Kasi hindi sila subong sir maka-walk-in lang for ID. Okay. Pwede, so anong i-open nilaliwat tong kuan nga email lang sila sir. Email sila sa UMID. UMID ssbacolod.lacson@gmail.com. Sa iba na branches sir, pwede sila branch appointment sa my.sss na portal. Amo na siya sir ang online registration sa ato na members. So amo na kali magpa-ID ka na. Yes sir, sige. nabalik naman din siya. Okay. 70 years old nako, remit ko 79. Pwede ko mapensyonan kay nambal natong kay na hindi pwede no kay way kalambot 120. Yes, o kung maka-continue ako hasta 120 months. Pwede pa siya 79 na siya? Pwede gid. Pwede gid sir kung okay pag ang iya na health bala kag masarangan gid sang member. Pwede man niya masige lang. Sige, okay. By the time nga matapos kasi na kung pila tong contribution niya sila man pila to daw 79 ang contribution niya. Hindi na gani kalambot. Pila na lang ka months no? 80 40 months na lang. 41 months. Para malambot nimo ang kuan ang makapensyon ka 41 months ang payment na lang. Hindi pwede matingob no? Hindi pwede matingob action boy kasi sa mga self-employed or voluntary na no muna siya ang na separate before sa employment tapos gina-continue na nila ilabayad. May deadline na siya sir ang pagbayad ng contribution. So kung maglapaw na hindi na nila mabalikan bayad. Okay. May ara ko nung nag-loan sang tiyempo sang Bagyo Ruping. Nya kadako sa interest niya apply sa disability ginpabayaran pang loan niya kay masakito na siya gamitin na sa bulong
Amuhin na siya, let's say may loan ka, nag-apply ka disability, buhin da ang mga loans nimo? Base bala action boy ng total disability na siya ang ginaplayan niya nung claim. So, considered na siya nga final claim. Paris na sa mga retirement sa bala action boy. Kung may outstanding loan pa nga balance ang member, ginauna na siya na i-deduct before nila ma-receive ang ilang benefit. Amo na tani pagid action boy no nagka nagapabalo taliwat sa nagka-remind ka sa aton ng mga SS members na may mga loan pa sa SSS, especially ang mga dugay na way na bayaran, pwede pina nila subong ma-check, magpa-register lang sila sa online, ma-check nila kung pila pa ang balanse nila. Kag pwede nila matamatan bayad para hindi man sila matamaan pag mag-file sila sa ilang benefit, kaya i-deduct na siya. May tani ka may condonation, no? Tama pag ginao. Na mayo lang tayo kumakaimihan action boy nga may condonation kasi kung gamay lang na ang ang loan niya, ang nagapadako lang nga ang penalty ang interest kay penalty, penalty makondona na siya. Sige. Ma'am, kung 60 years old na, pwede pa siya kahulog wala sa SSS? Ay, ang aton coverage action boy nagasugod lang na siya sa below 60 na edad. So kung 59 years old, pwede pa ka pa member kag kasugod hulog bayad. Pero kung 60 na gid siya action boy kag wala pa gid siya ka pa member sa SSS, wala pa siya kahulog, wala na sana naga-cover kay ara gid na siya sa aton SSS law. Below 60 lang gid ang ma-cover naton. Sige. Member. Ang bana niya kuno 60 na sang August 25, hindi man siya ka pa SSS kay hindi siya kalakat, may masakit, di pwede lang asawa kuno maka-follow up. Kag ang asawa senior man. Follow up sang ila nga gin-file action boy. Nabali ang bana niya 60 years old, hindi kalakat na kuno. Kag kay may masakit, pwede kunong asawa lang ang maka-follow up sina sang iya sa SSS kung anong i-follow up niya. Pwede gid action boy kung may ara sila nga gin-file na pwede din sila katawag sa aton basta makolod lang ba na siya nga sa Lacton nga branch. Pwede nila matawagan or ma-email action boy ang aton nga branch. So sa Bacolod, ang email address is bacolod@sss.gov.ph. Pwede din sila ka-email. Kaya kung sa iba ng nga branch sila nag-file, i-refer mo lang na sila, i-forward lang na sa iba nga branch ang ilang follow-up action boy. O pwede man action boy sa imo na i-forward lang sa ako ng action boy iya nga isasambot para ma-check ta kung ano ang status ng iya nga claim. Okay, sige. Ini mga application, pwede online, no? Ang application sa mga benefits, mag-apply ka for benefits, pwede online? Oo, action boy, halos tanan sa subong benefits ng SSS program, ara na online. Ang retirement naton, ang pera lang gid ang death claim. Kay ara daw na siya ng damo na siya documents na ginasubmit. Pero ang mga funeral, mga retirement, sickness, maternity, ara na siya available online. So ang death claim kinanglan kadtuan mo gid kay may mga requirement kag nga i-submit damo requirement nakita ko na mga requirement niya sige. Ang lula niya kuno 16 months lang nabayad kag 64 na pwede pa ni siya makasige. Sige pa basta sarangan di ba? Oo, action boy. Depende sa ila. Pension, akong pension nga disability ko, kag lifetime pension, mapatay ko may kuwaon pa ko nga privilege. Siya guro ko mapatay, wan sa kuwaon privilege, patay ka na mo, no? Ang iya pamilya guro no? Beneficiaries. Action boy. Ang beneficiaries, no? Kung may ara ka na be old SSS ID, okay lang ni sigapon? Pwede na siya action boy, pero gina-require din na sila nga magpa-ID na UMID na subong. Kung ang namin niya nga daan, ang dupaktil pa na siya or biometric na ID. Basta first na time nga magpa-UMID ID, ang Y na siya bayad, action boy nang kung nadula lang kag magpa siya liwat apply sa UMID pa lang kami gasukot sang ID. Okay. Basta atagon ko man niliwat kay kadamo ka pamangkot, basta bisan pila na edad mo, basta makasarang ka pa magbayad, pwede ka kabayad gyapon sa SSS. Sige Basta member ka na Hindi ang masugod ka pa lang 16, hindi na pwede. Pero kung nakasugod ka na bisan 70 ka na, pwede ka pa ikabayad gyapon kung gusto mo, kung makasarangan mo pa, hindi ba? Kag Mayo, yes, Captain Boy. Kag Mayo Palawas. Kag Mayo Palawas mo, no? 58 years old na ako, Action Boy, no work, 20 years contribution, pwede na ko kakuha lamsam, hindi pa pwede. Guro kayo daw, mas 60 ka pa ni kinanglan?
Oo. Mm-mm. Dapat ang aton nga, 60 Ano na siyang optional retirement ka. Kung lamsam ang kwaon mo, pwede guro ya? Kung lamsam? Pero wala talaga ni ga. 58 hindi gid action boy. Ay, 60 gid sa'yo. Ama 60 ka gidya dapat, oo. So pag 60 mo, pwede ka na ya sa pensyon, no? Kay Mr. pwede Rafael na sa Diaz dira. Do basi may parinti kada sa SSS nga Diaz. 58 years old na siya, pero kinahanglan 60 ka pa. Hindi lamsam ma-avail mo kundi pension gidya. Pension. Pwede ka makakuan pwede ka makatingob 18 months no? Kung 20 years dako na nga kuan nga contribution 20 years. 20 years na contribution? Basi 20 years dako na no? That's mga 240 na. Sige. Ma-ask ko about sa anak ko na nag-file for membership last February. Hasta subong wala man response para matagan sa SSS number. I-check mo nila, Action Boy, kay ang aton subong application for SS number online. Usually, ginapadala na siya sa ila email address, ang notification na naglusot na natagaan na sila SS number. So actually, pag-file na nila sa online, magwa na da siya, Action Boy, mo nga amo ni iya SS number. Tapos i-email na siya na i-forward niya ang iya. Kaya dapat makasubmit ko sila Japon, ng documentary requirements bala. So at least mayara na siya yung SS number nga pwede niya magamit sa While sa guro mapadalaan guro sang SSS number niya pro mayara na na. Oo, pwede niya naman kadto, Action Boy, kaduan niya lang sa SSS branch, dala lang siya ID for verification kay para ma-check lang, ma-verify ang SSS number. Sige, ay nga gawon ko lang niyo. Last payment niya kuno 2015, pwede pa bayaran ang years na gap hasta present? Basta self-employed o voluntary, Action Boy, hindi na siya mabalikan bayad kasi may ara kita deadline. So, kung gusto sang member na sige hulog, subong na lang sir, continue nila. Hindi ito pag-ibayran ang gap nga mga tinuig. Yes. Ma-continue ka lang. Continue na lang subong. 50 months lang bayad ko sa SSS, naguntat bayad, makapensyon. Hindi makapensyon gani kahit ilan 120 months. 120. Ang pinaka-ma-avail mo da is lump sum or advice liwat solito na to, hindi lang mag-avail lump sum para ang iyong pamilya maka-avail sang benefit. Sila ya pwede makapensyon. Ang Action Boy tatay ko, pensyonado, napatay, wala na sang makuha pa. Funeral. Pwede na sila ka-file funeral. Kag kung buhi pang iyang legal spouse, kag kung may minor, o kung may minor dependents pa siya, pwede na sila ka-file for death benefit. Pero kung wala ka na sang spouse, wala ka na legal spouse, wala ka na dependent, ang makuha mo gilang is funeral. Oo, Action Boy. Why na to ya dayon? Depende sa Action Boy. Kung retiree pensioner to siya ang iyang father, bala Action Boy, kag wala pa kalabot na 5 years ang bato niya sang pension, ang ay guaranteed na siya nga pension ang 5 years sa pensioner sa Action Boy So, ang nabilin sina, kung 1 year pa lang or 2 years pa lang siya gabaton sa iyang retirement pension, pwede na niya applyan death claim sa iyang kabataan of legal age or kung sino man ang designated beneficiary. Okay. So, hindi gali mauntat. Ang minimum gali nga 5 years. May tagaan, may ara lang ang bilin ng mula first na Action Boy, ng nagabaton sa pension, 2,400 per month ang member ta or 3,400. Tapos 2 years pa lang siya nagabaton sa i-retirement ng pension. So, kung napatay siya sa second year, may 3 years pa na wala niya na baton, pwede na siya claimant ang beneficiaries niya, designated man or legal heirs. Tingob. Isa lang nakapagbayad. Okay. So, okay. Sige, matag na, no? Pwede gali. 1981 to 1984, nagpa-change ko voluntary, makapensyon ako next year, 200 months plus na ang remit ko. Basta mag-60 ka na. Kung na siya, pwede na siya. Kung nag-pay kami amon isa sa 2001 tapos nag-stop ako 2012, ano ni dapat ko imuon, ma'am? Self-employed ako, ma'am. Mo man to gyapon. Pwede mo masige. Continue lang bayad. Sige. Kung wala kadadamo requirements na Action Boy pwede lang na sila kadiretso lang bayad as voluntary or self-employed man. Lain ang self-employed, lain ang voluntary. Ama na siya ng Action Boy ang magamba sa self-employed kung sige siya Japon sang iya practice sang iya nga profession, or may business siya
Dason, ang voluntary, amo na siya ang na-separate bala sa employment. Kasi continue, lang yan bayad, hulog ang iya nga SSS contribution. Amo ang kinain sa Gidya Action Board, may 10 pesos na Easy. monthly or 30 pesos na easy, ang self-employed na ginabayaran. Okay, sige. 2017 pa gusto ko i-continue subong pagi sa pagbayad sa GCash. GCash ako na mabayad. Yes, Action Board. Pwede. Ano nga month or pila ka month? Sa nasiling na kay nambal ni Miss Charis, pwede ka ka-start gidya mo na lang nga month Sugod ka daya. Yes, subong. Hindi kaya Subong October. kung 2017 hindi kaya magbayad sa 2018, 2019, 2020. Subong kaya start naman. Pero isugpon ikuan na nato pang computation na pag-isip sila isipon man to ang imo nga nagligad nga contribution no. Yes, boy, ara ginadayan. Sige ba do nagsobra kita sa oras ta Miss Charis no kay do kadamo gid sa pamangkot. But anyway, ang basta SSS kuan gid man no. From time to time we'll try to call you para nga informasyon sa aton balang nga mga SSS members no bulig man sa aton nga mga SSS members especially ang aton nga mga pensyonado. So Miss Charis, salamat gid for your time. Madam, ogin nga salamat, Action Boy. Yung mga tinituman. Sige, mga kaksyong, si Miss Charis Avila, ang Regional Communications Officer sa SSS. Way nakita chimpo no? So, salamat sa iyo pagupod sa aton. Kag sa tanan nga nag-upod sa aton, may nagapamangkot dira, kabay pa na tagad ka mo, no? Sang sabat sang SSS. Standby na sa Brigade in Action, magasunod sa diligid lamang madugay. Ang inyo lagang Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,